Presidente Duterte. Ivermectin wala gin rekomendar nga bulong para sa COVID-19. Sa Balita International, Britain natala na magbakal sang 60 milyones ka doses sang Pfizer vaccine. Sa balita sa sports, mga PBA players nga magpamalibad nga magpabakuna, may mga sundon nga restrictions. Sa Balita Entertainment, prenup photos ni Aramina kag sangyaw na mapamana nagtrending sa social media. Samtang sa Balita Espesyal, mga ganihimo sang in love versus broken-hearted nga tao. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Abril 29, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Padayon nga nag-apekto ang easterly sa bugos nga Pilipinas, ang Western Visayas, lakip na ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kag may lapta nga pag-ulan, bangod sa easterlies kag localized thunderstorms. Mahuyang tubtub kasarangan naman nga hangin, o kunuyop sang hangin gikan sa nasidlangan na minhan, nasidlangan ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang temperatura mabatyagan naman sa 25 degrees Celsius, tubtub sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla alas 5:31 kaina, mga tunod naman alas 6 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Good morning liwat sa aton nga mga kaaksyon nga nagamonitor iya sa Facebook, no? Sa kay Cory Vidaha dira sa Kuwait, good morning. Kay Mark Joshua Obedoza, sa kay Russell Gomez, kag kay Alex Monteza, Tete Huka Te Tangata ki Aora, no? Sa imo dira. Sa kay Jenjen Garido Palible Taiko. Good morning. Norman Aujero Diolaso, kag kay Rhea May Ladjo. Sa kay Bia Jonathan, good morning dira sa imong. Natamyaw niya man si Ma'am Van Mayo, Kelly Jelly, kag Noel Amar. Dili ka. Jeril Marandi Gadudo, kag kay Erwin Gonzalez, naga-monitor dira sa may barangay Maaw. Yes. Sige. Good morning, Danay. Maninay Joseph, Captainina. Salamat gid sa pagpamati always. Of course, Lieutenant Colonel Romeo Vargas, good morning man. Kay Lieutenant Colonel Lowell Garingganao, nagapamati man. And of course, Captain Major Junji Liba, dira sa Hinubaan, good morning. Kamusta ka dira? Halong-halong lang da sa sa Hinubaan, sa Indonesia gali. Yung mo storya. Good morning. Salamat gid sa nagapamati. Okay, wait, isang mask ko, how? Okay na? Good. Ophelia Palabrica, good morning man. Watching from Calatrava. Oo. Action boy, ang balilay na. Yan mo ko nung imo nga headphones. Di na. Okay. Hambal ni Teya, maningalan yan eh. Si Tia. Tia Si Buso. Tia Buso. Kito ka, do ka damo sa mga nagambal. Di Anton Diaz, good morning man. Of course, Sir Alex Monteza. Grabe, hindi mo lang makabaka ni Sir Alex Monteza. Sa... Halin sa pagpanghakwat, hasta sa pamutos, Oo. hasta sa tagayputo. Na, grabe ka, amazing. Nga, tag sa puto, yung request po yung iban mo. Oo. Yung wala bingka. Oh. Ay! Oo. Bungga. Hindi na tag sila ni Jonathan. Oo. Sa puto, sa nagalinya, bla. Oo. Sa community pantry, nangatag puto, kay son ginapatuman ang social distancing. May kuwan pa niya, hindi ko, yun puto, yung wala na bingka. Ay, bongga. Sana all maka-request sang bibingka. Kung ako tanim mo itong Kantutos Plaza. Damo to, di Plaza, may ara na damo na bingka. Kalame sa imong bibingka. Ay, na? Sige. Di na tadampi to? Dira ka na kaya, no? Kano? Oreta? Kano. Kano na Kano. sa? Kano. Oh. Si Andy Kano. Anton. Kano, ureta. Good morning man sa imo kay Jen Taiko. Taiko family ko no sa hinigaran permis laga pamati dire no. So salamat gid sa imo Jen. Dali lang bala kay gina-arrange ko pa ni ang kuano
mo gina-arrange. Anong gina-arrange mo da? Ay, bongga. Sige, I understand. Jen Garrido, Palible Taiko. Good morning sa Taiko family sa Barwasang Ligaran. Kay Remia Garcia dira maayong aga sa kay ihada ko Carol Montoya. Good morning man Yes, sa good Quezon morning. City. Sa kay Yasi Kate Cardones. Kag kay Mary Joy Camero. Good morning. Kag advance happy birthday gali sa apobla ni Maninoy mo one Yes, ball. ayo, gali. Si Mason Ralph Gallo. Happy birthday! Happy birthday! Advance happy birthday. Ma-celebrate niya sa iya Ano ka-fifth. nga pangalan niya? Mason Rupert Gallo. Wow, doon ka na bongga. Isang Rupert, you know? Ginsunod gid kay Kay Lolo, grandpa. Grandpa. Kaya ato sila sa Las Vegas. So, grandpa. Te daw excited na to si Migo ta kay ibalo ka naman. Balo ka naman ang mga grandpa kag grandma na. Sobra pa na sila sa ginikanan. Malilaga ni mas palangga pa ko nung apo kisa sa bata mo. Correct. Di, excited to sa kay daw big celebration gito ang ginapreparar niya para kay Mason. Pero ano lang Maninoy ng social distancing. Remember always. Remember. Galing ka dito sa ila naka-complete na sila sa ila nga doses ng bakuna dito. Tito ka medyo daw okay. Nakaitigin na to gani, di ba? Ang mga nabakunahan na hindi na kinalaman suksok sa face mask. Basta complete na may mga pilinas lang hindi ka susok sa face mask in some areas, no? Oo, Although sa iba grabe. niya ginapasok-sok gyapon pero amo na siya, no? Ang mga bintaha kung makapabakuna ka na, no? Sige. Makanta lang ta mag-birthday na gid on the day mismo. Boss, Sabado pa. Nyo, eh. Sabado Sa mo. Sabado pa. Sige. Sabado. Christy de la Cruz, good morning, man. Johnny Haudines, so lively. Blessed morning. Thank you for keeping us updated with the news. Okay, salamat, man. Okay, standby na sa mga balita lokal. Brought to you by para sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, ginapaabot ni Governor Bong Lacson nga magapabilin sa Modified General Community Quarantine o kon MGCQ ang bilog nga probinsya sa bulan sang Mayo. Suno kay Lacson, base sa resulta silang meeting sa itong Martes nga adlaw upod sa mga opisyales ng regional offices, ginakabig ang Negros Occidental nga yara pa sa low-risk status sa piyaksang na record nga mataas nga kaso sa COVID-19. Bangod sini, plano sang gobernador nga padayunon ang curfew sa bilog nga probinsya nga sa Rebuluan nag-umpisa alas 8 sang gabi tugtog alas 4 sang kagahon. Parahan man ini nga nag-aapilar sang suporta kag kooperasyon sang tanan nga mga LGU kag Negrosanon para sa katalagan sang probinsya sa padayon nga pakig-away batok sa COVID-19. Preparado na si Governor Eugenio Jose Bong Lacson upod sa pila ka mga opisyales ng probinsya angod sa pagpabakuna sa COVID-19 vaccine sa palabuton nga Biyernes. Sunod kay Lacson, ini nga lihok kag inisyatibo ang kabahin sang kampanya nga ginahimo sang iya administrasyon agod kumbensyon ang publiko nga magpakabakuna ilabi na kung mayara sang available nga vaccine sa palabuton. Sa naibaloan nga magluwas kay Lacson, natala na man makigbahin sa COVID-19 vaccination activity sa palabuton nga Biyernes ang pila ka mga opisyales ng probinsya nga nagaedad sang 60 anyos pasaka o kung makabig na nga kabahin sang senior citizen sector. Nagpasar ang sangguniang panlusod sang resolusyon nga naga-inquire sa talatapan ni Congressman Greg Gasataya angot sa estado sang ginaduso sadtong nga hagna nga magatunga sa bakulod sa duha ka distrito. Ang resolusyon ang ginduso ni Councilor Al Victor Espino kag unanimous nga ginaprubahan sa virtual session sa kahapon nga adlaw Miyerkules. Suno kay Espino nagapati ini nga dako nga benepisyo kung matunga ang bakulod bangod ang kada distrito ang may separado nga pondo para sa development sa syudad. Duha pa sang konsehal, kwalipikado man ang bakulod nga matunga sa duha ka distrito. Madumduman sang 2019, nag-file si Gasataya sang House Bill 147 nga nagatunga sa bakulod sa duha ka distrito.
Pabor naman si Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry President Frank Carbon angod sa ginaduso nga pagtunga sa duha ka distrito sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Carbon nga wala siya sang nakit-an nga problema angod sa proposal kung para sa kayon sang syudad ang paghahambalan. Isa lamang sa ginalauman ni Carbon nga kung madayon ang proposal, husto lamang ang pag-usar sang ialokar nga pondo. Una diri, nagpasar sa resolusyon ng Sangguniang Panlungsod nga tuyo mag-inquire sa talatapan ni Congressman Greg Gasataya para maghatag sang update sa ginaduso sini nga pagtunga sa duha ka distrito sa Bacolod. Sa iban pa natin nga balita lokal, patay na sang gidangat sa ospital ang isa ka 42 anyos nga bahay matapos ginluthang sa ginelegar miyembro sang Ipogon Group sadtong Martes sa sitio Bahulay, Barangay Kamalandaan, Banwa sang Kawayan. Ang biktima gingilala kay Jose Reme Pabores, residente sang Don Jaime Village, sitio Manloy A, Barangay San Jose sa siyudad sa Sipalay. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganao, ang hepe sang Kawayan PNP, nagalakat si Pabores sa pudang bata nga si Gerald sa ginpalapitan ni Joel Ipugon kagintiro sa makaduha ka beses. Gindala sa Sipalay City Health Office apang gindeklara dead on arrival sang doktor matapos nga nakaangkon sang duha ka maluba nga pila sa likod sa lawas. Si Ipugon ang napalagyo matapos ang insidente, samtang ang madugay na nga dinumtanay sa tuwa sang biktima kag suspetsado ang inalantaw nga rason sa pagpatay. Sa katapusan nga balita lokal, ginpasaka na ni sila City Prosecutor's Office ang kaso robbery para kay Ronnie Moratas, 20 anyos, residente sa Purok Tayri, Barangay Rizal, syudad sa Silay, matapos ginsulod kag ginkawatan ng BPI Bank nga nahamtang sa Rizal Street, Barangay 3 sa among syudad. Sila kay Lieutenant Gilmore Cuare, Deputy Chief of Police ng Silay City Police Station, las 2:30 sang kagahon sang Abril 27, ginaligar puwersa nga ginbuksan ni Moratas ang portahan sang mga bangko malapit sa ATM gamit ginlamang ang steel bar. Nagkuha sang kawatan ng isa ka cellular phone nga ginapanag-ihan sang bangko. Sa madasig nga pagresponder sang kapulisan, naarestong sa sapitsado sa sulod sang bangko kag nakuha sa pagginakop sini ang ginkawatan nga mga pagkabutang. Quarantine status para sa bulan sang Mayo ginapalayag na ni Presidente Duterte. Samtang ivermectin wala ginrekomendar nga bulong para sa COVID-19. Ang detalye sang mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon.
aksyon, aksyon radyo. Bakolod man sa gihapon, madayon aksyon radyo. Okay, good morning na dira sakay dad sa Aberia. Kamugid ang upod ko sa coffee time ko. Watching here at Purok Kasanagan, Barangay Sumag. Good morning dira sa imo. No? Joval Trinidad, a man of the year, kid. Good morning dira sa imo sa Cabancalan City. No? Richard Daet Pacheco, tamyaw niya lang sa BCNHS Batch 94 kag RTNHS Maaw Central Extension Batch 94 sa Bago City. Raquelina Lumawag, good morning man. Dinatamyaw niya lang sa mga aga sa Family Lumawag sa Barangay Bata. Greetings from Hong Kong. Rosalina Arellano Espadero, hello kuno kaling ni Ma'am Van Mayo. Hello kuno kay Sis Alma Alvarez Gallo kag sa brother niya Roberto Gallo. Amo na nang iyapag-treat sa kay Alma kag kay One Ball mo. Yes. Brothers and sisters. sisters. Kang ilang nga pogi san nga si Ralph na sa Las Vegas. Amo na nakaupo dito si Ralph no? Si Ralph to siya. With love from Twin Cities of Minneapolis, Minnesota. Melili Oligo kay J-Box Segaya. Sige, Aksyon Eden. Of course, kay Ma'am Vanessa Mayo, nag-thank you gid siya kuno kay dedicated kag loyal gid nga friend si Sir Alex Monteza. Wow. Via Jonathan, thanks gid kuno kumpare. Be safe gid ka mo da and God bless. Eden Si Zapan. Bia Jonathan naman ni ang courier ni Ma'am courier Vanessa. ni Ma'am Vanessa. True. And everything. And everything. Mapaletsyon, tumapa, ano. Nya kuan nya palitson to anay Jonathan. True. Dulong to sa kuan sa ARB. ARB. Ara dayon Si Ems Aboso, mga agadra, Mami Ems. Good morning, Ems. And of course, kay Attorney Doug Pandan, good morning, man. Oo, karon na nang i-greet ang iba. Si Eddie, kag si Paul Mediavilla, gali, good morning. Dira sa may manukan. Wag ito namon malimtan gapon niya si Kagawad Monico Prudente ya, gin-greet kinamon gapon niya. Kinagano, gina siya yan, shout for joy, gina siya kumabatian niya yung pangalan. Shout for joy. Kay dinata Eden sa Panta Kasuyon. Ko greet mo ko. Live from Pinaginpinan, Cabancalan City. Andre Polanco, good morning man. Sa kay Liza Joy Elon Amoroso. Ma'am Liza Joy Amoroso, ang imod, sini nga mga, nga mga baligya. Wala, namit na action boy mo. Ako makapit lang siya. No pressure. Amo tong mga utap? Oo, mga bread and pastries. Yes, mga breadstick na kanamit mo. Sugid pa lang ako, may pokatilaw. Ay, oo. Ginsugiran pa lang. Ginsugiran pa lang ko. Tugin kaan naman ka to? Why Wala kay kalambot si mo. Sino yung kaon man? Gyapon si Ma'am Christine Menyes Villalobos, good morning man. Kay Mary Ann Anyo Ramonan, good morning. Greet niya ko no ang iya apo nga si Brianna Harriet Rahal. Happiest second birthday! Yes! Happy birthday to you! Happy birthday, Brianna Harriet! Ka-cute sang Harriet. Rahal. Oo. Ano ni mo? Indian. Indian, no? Ramil Dura Infante, good morning man. And of course, kay Jane Ortega, good morning. Ay. Ikaw na basa? Hindi ni Ma'am Van Manya, Action Boy, may idolize na sa imo. Si Doc, ay abaw, si Action Boy kuno ay. Amo ginamamambal na. Siyempre ka balon siguro Ilonggo. Kapag sa grumag Ilonggo. Ay abaw, si Action Boy ay. Yes. Doc Matthew. Good morning dira sa sa Minnesota, no? Lily King, good morning man sa tanan good morning. EFC family. Si Ma'am Lily King, member na isang EFC, no? Ara na siya. Yeah. Ara na siya. Oo. Si teacher mo, Areyo. Yes, Teacher Romela, Ilustre Arevalo, good morning man. Dira kay Tita Shalo and kay Inday Excel. Axel, good morning. Kaya Greg Gustiniani Puertas, good morning. Tamyan niyo ko na taga Barangay Sumag Public Market sa Iloy nga gabaligya utan, Mamang Gamay Puertas. Halong yun permi. Pero pa nata sila sa likod sa kuan.
likod sa isa ka store. Iway para sila sa market mo kay ginaubrang market nila siguro. Oo. Ara para sila sa likod, I think sang Mansport lang mo. Good morning naman, watching live from Radio, Alagad Radio, 100.5 FM. Yes, Hinoban. good morning dira sa inyo. Norby King Manalo. This is your host, Norby King Manalo from Nakabungga ho. from Alagad Radio, 100.5 FM. Yes. Good morning! Una na. Una tayo. Ako na sa FM na. Doon ngayon, mga mag-FM. Ayan ka man. Kaya tayong lalaki, kundi daw mo na yung lalaki. Oo, tapos ang doon kanipis. Ang babae, daw ka. Yes. Good morning! Sige. Standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:26. Detalya na sa aton nagapanguna nga mga balita nasyonal. Ginpalawig ni Presidente Rodrigo Duterte ang Modified Enhanced Community Quarantine sa National Capital Region kag mga kaiping nga probinsya sang Bulacan, Rizal, Cavite kag Laguna o kanang inatawag NCR Plus Bubble tubtob ini sa Mayo 14. Samtang ipaidalom naman sa mas halog nga General Community Quarantine umpisa Mayo 1 tubtob 31 ang Apayao, Baguio City, Benguet,
Ifugao, Kalinga, Mountain Province, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Batangas, Quezon, Tacloban City, Iligan City, Davao City, kag Laro del Sur. Magapabili naman sa modified GCQ ang nabilin nga lugar sa Pilipinas. Naman ang Octa Research Group nga mahimo lamang pahalugan ng quarantine protocol sa NCR Plus bubble kung magnuwo sa 2,000 sa kada adlaw ang kaso sa National Capital Region. Ginpalayag ni Professor Ranjit Rai kag Dr. Guido David sang Octa ang obserbasyon antes pang napaabot nga pag-anunsyo sang bagong nga quarantine classification sa nasambit nga lugar para sa bulan sang Mayo. Sa Nibaluan, ginpabilin ang NCR kag kaiping nga probinsya sa MECQ tubtob sa Mayo 14. Dismayado naman ang grupo sa mga manunudlo sa ginaligar tama kalipot nga bakasyon ang ila makuha kung magumpisa ang pagbukas ng klase sa Agosto 23. Suno kay Raymond Basilio, Secretary General sa Alliance of Concerned Teachers Philippines, 59 na lamang kadlaw ang bakasyon sa mga manunudlo sa piyak nga sa idalom sang layi kinahanglan hindi magnubo sa 80 kadlaw. Doon pa ni Basilio, wala pa natapos ang issue sa overtime pay. May issue naman nga panubuan ang adlaw sa bakasyon sa mga manunudlo. Palayag ni Basilio, handa sila magserbisyo sa panahon sang pandemya, apang ila panawagan sa Department of Education nga kilalahon ang ila diretso kag ihatag ang nagakaigo nga benepisyo. Ginpahag naman sa Department of Health nga nagwa sa re-evaluation sa ivermectin nga wala inigin rekomendar bilang bulong para sa COVID-19. Ginhimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergera ang palayag matapos nga may duha ka mamalida ang plano magpanagtag sang ivermectin nga isa ka anti-parasitic drug sa syudad sang Quezon. Sino kay Vergera nagwa sa pagtuon sa mga medical experts nga tama kanubo sang ebidensya nga mahimo gamiton ng ivermectin bilang bulong sa COVID-19. Dugang pa ni Vergera, kulang man ang ebidensya agud isuporta nga ang bulong makabulig bisan sa mild kag moderate cases sang COVID-19. Nagpahandam naman ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o kung pagkur sa manubo nga kontribusyon sa Universal Healthcare. Kasunod nga ang ahensya may ginabulwanta 15 milyones pesos nga kaperdihan sa kada adlaw bangod sang community quarantines. Sunod kay pagkur chair kag Chief Executive Officer Andrea Domingo, ang malawig nga quarantine mahimo magresulta sa katunga na lamang nga revenue sang ahensya karon nga tuig. Paatag ni Domingo, mahimo nga 16 o kung 17 bilyones pesos lamang ang revenue sa ahensya kung mapabilin ang ginapatuman subong nga quarantine restrictions. Sa revenuhan ng pagkor ay may revenue nga 30 bilyones pesos sang 2020 kag 80 bilyones pesos sang 2019. Sa katapusan nga balita national, kadungan sang pagdumdum sa ika-500 nga anibersaryo sang away sa wagtan sa diin napatay si Lapu-Lapu si Ferdinand Magellan. Ginkilala ni Presidente Rodrigo Duterte nga baganihan sang karon nga panahon ang mga medical kag essential frontliners bangod sa adlaw-adlaw nga pagpakig-away sa COVID-19. Sa iya recorded message, ginpaayos sang presidente nga kung nagasakripisyo mga frontliners ang ila kabuhi agud masiguro ang kaluwasan sang ila kaangay nga Pinoy. Ginpahayag pa sa presidente nga dapat magserbing inspirasyon sang tanan ang mga kaligad kag karon nga baganihan samtang ginapangatubang ang pandemya kag liwat nagabangon bilang isa ka mabakod nga pungsod. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang ayaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio,
matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Alright, good morning Liwat. Sino na? Yes, good morning Dana. Yun na, Action Boy, my very beautiful auntie. Auntie Mimi Martinez, of course, Uncle Victor Martinez, Tita Margie Dira, sa Tampa, Florida, and my cousins, may American cousins, kay ikaw yan. Ikaw meron ka? Yes, of course. Pero but I have American friends. Ako may American friends, may American family. Donald Trump, Joe Biden. Wow! Pero di ko They're my friends. They're watching while eating dinner, Connection Boy. They're watching while eating dinner. Thank you so much for watching. Yes. Martinez family. Thank you so much, Tita Margie. We miss you here, the Philippines. Please come back. Oh, please come back. Please come Please back. go home na lang. Please visit. Please visit. Sige, amo na lang na. Kay Ida Salcedo, ay mga parinti ko ni sa Kawayan, sa Delco family dira bla sa Kawayan, mga parinti ko. Good morning dira sa inyo, no? Gingging Arroyo is still watching. Good morning, Ging. Malu Mahilom Las Piñas. Ginagreet niya happy 15th birthday sa anak niya nga si Aisel Diamond. Wow, grabe yung pangalan. Aisel Diamond. Happy birthday to you. Aisel Diamond, happy birthday. Grabe ngalan niya, no? Yes. Pero perdinis ako na dayon taning imong original gid nga ngalan. Hindi na pag-isugpon. Bali, Auntie Mimi, everyone says hello and Uncle Victor is laughing. Uncle Victor, why are you laughing? Am I funny? Am I funny do we look funny? Am I funny or do I look like a clown? That's I don't know what to say anymore. Ay, kalain. Ano niya? Nalipat na lang kay... Oh, I was caught off guard. Wow! Off guard. Si Mod? Pwede yan. Hindi pwede si Marie. Kay Maria Rivera Murayama dira sa Japan. Good morning, man. Ohio, gozaimasu. Kay Phil Alonsagay dira sa Tokyo. Kay Ma'am Eleanor Fukuda. Manina, good morning. Si my friend, my new friend kita, si Ana Mandre Sugbro. Uy, lado ko social sa new friend mo, Sugbro from Norway. Uy, do perdi ko, Pwede ba friend? Damo ko yung friends niya. Grabe. Mga relatives lang. Ako yung friends. Wow. Kaya batik naman tingnan sa mga friends ko Ano sa ito America. apelido ya gani? Sugbro. Si bro? Sugbro. Ay, abi ko tag-iyas ng si bro. Hindi mo na siya tag-iyas ng si bro? Hindi. Sugbro na yan. Kung dito, taga Norway, si bro. Sugbro. Kung dito paglambot mo, di si bro. Veronica Santillan Manukan, good morning man.
Kaya, of course, si Remia Garcia is still monitoring and listening. Happy birthday gali kay sa akon ngayon na blue si Alea Lim. Alea Lim, Alea Lim, happy birthday. Happy birthday to you. Yes. Bong, ano naman? Sa birthday, wala pa laglawig. Si Emily, si Alex Montoisa, hindi man magpapirde. Good morning mga kay Go Wish Soon. Sino? Tatlo nga pala, sir. Go Wish Soon. Nabughat ni siguro. Nabughat ni siguro. Sa ngakwat. Sa family Sagaya, sa Silay, good morning kuno from Jebax Sagaya. Ay, ginapanigali ng mga kwan. Nagsaka na ko gali. Naog na ko. Naog ka na? Nagdan mo. Gamit magdanan. Nagdan. Jocelyn Song Comedia. Good morning, Mandra sa imo sa Mambulok, Barangay 10. Si Yada ko ni Jocelyn Comedia, ano? Good morning. Good morning, Yada. Suset Alunan. Michael John Season, good morning, Mandra sa imo. Ginagreet nila si Greg Ostiniani Puerta sa Quezon City. Sweni Bernadas. Kay Shirley Haina, sang Mansilingan, musta sa inyo mga ka-aksyon? Okay lang. Lito Dayap, sang Punta Taytay. Good morning sa inyo, Dira. Kay Kapitan Rosine Distrito, mga aga na sa imo kap. Musta na dang aton nga kuan, mga nasunugan. Daw pirti man ang baka-baka ni Kapitan, no? Baka-baka gini dapat. Kita na ka mo, pagatagtos ng kuan ara siya. Sa diin? Ato lang kin tamadala to na mga kawait siya. Wala kami kakita, kay kapanago ko. Or siya ka panago. Wala na, depende sa mo anong patiyan. Si Sherilyn Oro Javier, ginag-greet siya lang ang batch 95 sa Domingo Lacson National High School. No? Good morning! Marico Jean Buerom, kumpare ko Arlene Buerom. Good morning, Mandra, sa inyo sa Bago City. Si kumpare ko Arlene laki ni siya. Kaya kumpare mo. Kapitan ni siya sa barko. Yes. Franco Villanueva Osorio, may agaman. Dira sa kay Engineer Ernie Earl Bailon. Good morning sa imo kay Grace Soke, no? Kay Daidi. Tawag sa amon si Daidi ni siya. Daidi Soke. May mag piano. Grace Soke? Alain niya kilala. Supe na Grace yan mo Soke. yan. Si Grace Supe na yan. Grace Soke ni siya. Abi ko ganito Kay Richard. Nagbungol-bungol. Hindi, kay Richard Soke man. Dira sa Bago City. Soke mo? Suki ko ni sila. Sa Kwan. May ni siya mag-piano si Daidi. Sa Bago siya na yung kilala ng pianista. Arranger pa ni siya sa music. Gusto mo pa-arrange sa kanta. Sige, be. Arranger ni siya. May mga gin-compose ko to mo. Need lang siya sang ano. Siya man na. Siya ga-compose man na sila. May mga kanta. Lyricist lang ko. Actually, may kuha na gani sa Bago. So, may mga kanta na da nga sila nag-compose nga ginagamit sa City of Bago. Ay, bongga. Ate, sige. Standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:41. Sa detalye, sa Balita International, natala na magbakal sang 60 milyones ka doses ng Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine ng Britain agod mapasanyog kag mapadasig ang pagpangmakuna sa ila sining mga residente. Sunod kay Health Minister Matt Hancock, una na sila nag-order sang 40 milyones ka doses ng Pfizer vaccine. Dugang pa ni Hancock, hindi agad mapasiguro nga padarang vaccination program sang ila pungsod ilabi na nga may bagong variants ng COVID-19 nga nagaka-develop. Palayag ni Hancock, ini para man padayon protektahan ang ila na umpisahan nga tikang agad mapaganhagan ng COVID-19 infection sa ila lugar. Balita sa patag sang pagnegosyo, ginainganyo karon sang Confederation of Garments Exporters of the Philippines nga dapat magsuporta ka magbakal sang lokal nga produkto. Sunod kay Rosette Carillo, Associate Director sang CONJEP, ginapangabay nila sa gobyerno nasyonal nga maghimo sang personal protective equipment agud masiguro ang supply sa Pilipinas samtang nagapadayon ng pandemya. Sang Hulyo 5 o kung sang bulan sang Hulyo, 5 ka member companies sang CONJEP ang nagtukod sang Coalition of Philippine Manufacturers of PPE kaya nag-invest sang $35 milyones para malambot ang demand sa pag-produce sang medical grade nga mga PPEs. Sunod kay Carillo, sa piyak na lambot nila ang volume sang demand sa mga PPE, nagbakal pang Pilipinas sang barato nga PPE sa China rason sang ila pagkadismaya.
Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 48 pesos kag 44 sentimos. Singapore dollar 36 pesos kag 55 sentimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 24 sentimos. Sa ato naman nga balita entertainment, nag-trending sa social media ang prenup photo sa aktres nga si Aramina. Sa gin-share sa aktres, makita nga ining ginkuha sa Sunlight Ecotourism Island Resort sa Palawan. Sa isa ka picture, nagasuksok sang wedding dress si Ara samtang naka-pink coat naman ang iyang mapamana nga si Dave Almarines. Ang sunod naman nga picture mong nagahalok si Almarines sa kamot ni Ara kag nag-trending diri ang caption nga may nakabutang nga when a man truly loves a woman, she becomes his weakness. When a woman truly loves a man, he becomes her strength. Sa balita sa sports, ginpahayag ni PBA Commissioner Willie Marcial nga mahimo nga magpamalibad ang PBA players nga hindi magpabakuna apang mayara sila sang pila ka mga restrictions. Sunod sa kay Marcial, may plano na sila nga pabakunahan ang bugos nga PBA family matapos magbakal sang bakuna paagi sa Philippine Red Cross samtang si Manny Pangilinan kag ang San Miguel Corporation ang nagpromisa nga maghatag sang bakuna. Sunod kay Marcial, sa bulan sang Mayo ug Hunyo maabot ang ila bakuna. Palayag ni Marcial makahampang ang player apang dapat matapos ang hinampang magpauli kay hindi magwa sa ila balay. Ginpanumduman man sini sa mga players nga kung magpositibo sila sa virus, 14 diya sila nga mag-quarantine, hindi makahampang kag wala sang sweldo. Balita espesyal! Yes. Bah. Doon nag-ano ko doon, Buti. nagapakiramdam pa ko kung anong problema. Ga ring lang, wala ga sabat. Okay. Ginanahan mo pa ba? Nahangon na lang. Parang hindi si mayaman na sulat. Intro ito liwat. Okay, wala ta ka. Good morning, good morning! Yes! Ano man? Ano man? Liwat mo na Tutura yung ba? bala. Liwat bala. Ano man? Okay. Tado nga bala. Ang ano? Liwat ta daw ng intro. Energy! Alang intro. Intro. Sige. Balita espesyal! Alright! Happy Thursday! Doon na minsar pa ta ba? Minsar pa ta kay, kay kadamo sang Sa mga palaligban. Mga palaligban, tabala nga ginakuan. Oo. Sa mga nag-ano gali close subong ang Provincial Administrator Office for Disinfection Action Boy. Kay may nagpositive. Oo. May nagpositive sa ila. So close anay ang Provincial Administrator's Office. Kay kuan gali attorney kuan? Attorney Diaz. Refrando Diaz. Sige lang keep safe lang, halong lang kamo dira sa mga taga Capitol naton dira nga mga empleyado. Yes. Auntie Mimi Martinez, you keep on nose bleeding. I'll just let Tita Margie translate everything. And might Uncle Victor Martinez might understand our speaking engagement. Franco, sorry yung natamyaw niya si Edward Batok Meneses. Yes. Gina-emphasize ko yung batok yan mo. Batok yan. Batok gid ya. Nga batok gid. Batok or batok? Batok. Do kasakit gid ya sang Tigi batok. batok gid ya kay nang sa sunog bala na mga masunog imong luto anong tawag mo na ako. Batok. Ay tinig nga masunog anong tawag sa nako batok. Kamo na siya si batok. Sa Bisaya pagod. Pagod. Basta nasunog na muna pagbatok itom. Batok. Amo ginaya batok. Amo ni siyang migo ko si Edward Batok Meneses. Nga sang fourth year ni sa high school, section 14 ni siya. Ha? Vulgar mo gida. Vulgar mo gida. Sige, gida. Gusto mo guro buslot ang kilid mo. Pero idlaw man ko sa migo ko. Migo ko Batok. No? Idlaw ka, tapos ginayaguta mo. Para makabatsyag sa bala.
Nga, wais sa malimtan sang Oo, migaya. correct. Amo na mo do kasakit galing nga pagpabatsyag. Okay lang na. Though I think daw siya na yung sekretary sa barangay Mansilingan, guro ay. Ito. Di kalapit lang mong galis ang mansilingan. Di, kalapit ka sa Aksyon Radio. Hindi pwede nga lapit ang Aksyon Radio. Ikaw yung kay Miss Lakyan ka man niya. Lima Lima bala kabilog sa lakyan mo no gaya ko. Huwag kakabalaw, bilang bilog sila ni Batok. Pila. Anom. Hindi na kumnugid. Ate, sige. Kipa si ma... Na-assign niya sa naglain-lain nga area sa siyudad sa Bacolod. Wow, may isuan si Gani. Sige, agida. Secretary, para naman siya sa barangay. Sige, agida. Ilabas ang salin. Charot lang. Sa aton sa Action Boy, nga balita special. Mga ginahimo sang in love versus broken-hearted nga mga tao. Okay. Yes. So, duwa na. Amo ni in love, amo ni broken hearted. Una, tada na Action Boy, ang in love mag-Facebook post. Mag-Facebook post si Action JM. Kay in love mo, in love. ma-post- Example, perfect example. Ma-post na sa picture ni Zaire. Sorry. Nambal ka mga hindi lang galit. Hindi paglawag, kaya karoon ka iban ka. Alaga sa timing pagkamamati si Michelle Baikin. Good morning, Tita Michelle Baikin. Bata mo di ay. Si Sir Junji Libaw. Good morning, Sir Junji Libaw. Pamati man da, sir. Pamati man da sa aton balita special. Si Colonel Gail, pero may managa... Lieutenant Colonel Norberto Barnizo. Sa mga in love, mag-Facebook post, first action JM. Post yung picture sang girlfriend niya, butang ida. My love, I will hold your hand forever until we grow old. Sana all. Sana all na grow old. Sana all ga grow old. Grow old. Ang broken hearted naman yung mag-Facebook post. I-post ng pictures ang iya nga ex nga kalaw-ilaw ay. Tapos butangan niya. Ang pinakalaway ng picture. Ang pinakalaw ay picture. Tanan nga oras ginhatag ko simo. Tanan nga ginhatag ko simo tapos amo ni mo masakot. Amo ni mo ta. Gintunto mo pa ko. Tinuntre. Amo na action friends lang ganun. Tinuntre. Kasi una tinuntolo mo. Oo. Ito kung naimuan kasi na yan daw kasakit, tinuntre na siya. Kaya mo sining nga keyboard mag-type ang in love do matulugan kay grabe ka. Smooth sa imo. Ang broken heart, alot! Narata maguba ng keyboard. Amo na siya magano. GM mo na. Si Action JM. So kada kaswabe lang. Pag sulod, di ba nakita mo? Gayuhom saya. Do niwak siya. So pag-opa di siya bla? Oo. Subong daw. Do, ambot na lang. Abansi pa sa circle. Ang next Action Boy, ang in love magbugtaw sa aga. Bugtaw sa aga. Kuha din cellphone. Hi, love. Morning. Good morning to my one and only love. Wow! Happy day sa to us. Happy day sa to us. Tanda na lang nga hashtag. Happy week, sorry. Ari ganit day sa ri. Day sa ri. Mas lala. Tapos, ang broken hearted yung magbugtaw. Ay, alas 8 pa ng tulog na balik. Ay, alas 8 pa ng tulog na balik. Amo na siya Action Boy. Ang next Action Boy, magkaon ang in love. Para magkaon ang in love? Tamsak eh. Ha? Hindi man Siyempre ka pa demure. Ka pa demure. I love kanamit kids ang ginpadala mo nga food, kanamit kids Ay, tila dugangi. Ay, tama na ko lang. Tsakto na niya na. Kaya kanabi ka diet. Kanabi siya. Hindi, nang na-feel mo ka, siyempre doon nalipay, kung tagaan ka food. Dito, tanan, bisa hindi ka nakauyon. Ang importante, ang daw pakita, lang ang food is not that important. Importante, upod ka mga kaon. Wow. Mambal sa nga, bisan maupod sa ulihi, bisan wala tami ginakaon, basta palang gaanay, tanga doon. Testing eh! Testing eh. Testing eh, bay kung ay ka mo sa ginakaon, mapalanggaanay ka mo, kundi ka mo magnabuyanay. Mas maghambal, Action Boy nga, love, di ka tigang ka na. Di ba naglakat ang yung nga love. Hambal yung love nang tagay ko bidanay kay mabakal tas ang tilig-angon. Wala ko, di wala kwarta, love. At sadyagin nila. Sadya na sila tayo. Sadyagin nila, di malakat ko dana. Nang imagine na lang nga may ara ka dana isang kwarta nga bakal. Magpuli ang nagpuli ang love niya. Love, may tinigang ka na love. Ara da ang kaldero, love. I love. Nawala man ni unod. Imagine na lang rin may unod. Perting imagination nila. Basta love yapon. Basta love sila yapon. At least wala galinupad ang mga kaldero. Athlete. Koko. At least, di ba, Action Boy, sa hirap at ginhawa. Tayo'y magkasama. Good. Magkasama.
kasama. Laging mayroong umakang kay ganda pagsikat ng araw. Ang Broken Hearted naman Action Boy. Hindi ko magkaon. Balik Alindog program. Mantay ka makita ko. Siksir ako sunod. Na siya. Pero why ka Gibayan sila mo ko. taligangon? Ha? Why sila taligangon gali? May araw sila yung tiligangon. Pero nagagadiet lang siya. Kaya mabalik Alindog program. Rasa mo balik Para Alindog ko. mag-post a picture. Ako palang sinayang mo. Amo na siya, Action Boy. Tingnan mo ang iniwan mo. Amo na siya. Na, hinulso, maglaway ka ngayon. Ang iniwan mo, hinahabol ngayon ng iba. Wow, bongga. Tingnan Tagalog ito. Tingnan Ang post sa Facebook, English siya. English yun, look what you left behind. Wow! Being run over by the truck. Run over? Kaya isang run over. Hambal ni Gerald Hermino, shout out sa tanan niya single. Nakarelate. Damo yung nakarelate. May ginatawag tabla nga mga single blessedness. Yes. All the single ladies. All the single ladies. You don't need a man or a woman to be happy. Hindi ka magagakuan ka all the single ladies. May mga enkwentro na kakanta man. Ano? It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Kaya mo lalaki. Oo. Hulat ka lang sa chimpo mo. Don't stay single. Yes. Just be ready to mingle. And just be available. Uy, amo na. Do ano ba do? Pagka. Do pagkaon ba? Do olordiron ka lang abe. Single and available and ready to mingle. Yes. Ang next Action Boy. Gini si Action JM gini. Si Action JM maglagaw. In love si Action JM mo. Ay, Action JM lagaw ta pala minum-minum ta. Ay, hindi ko mag-party-party. Ako yung mga aking naman ako si Babe. Basi bala awaya naman na ayaw. Ti laki siya dan ayawa naman ko ayawa naman ko angga. Ayawan ka naman kuan, ayawan naman ko ayawan naman ko into. Oo, bas naman ang wallet ko sang tanan ng mga Yang tanan nga kamiltihan di tanan makatuwa ng mga katsokolatan ni pangatag ko naman ni na. Tanan nga mga flavors ang milk tea ni bakal ko naman eh. Oo, tita ni naintindihan mo. Ang Broken Hearted Action Boy. Oy, di na kamo. TJF, sumong Friday, sumong walwal ta ay, hindi kami kayo Katano ka mo, pakuribong lang ka mo daya? Wala kami nano, kami yan. Live your life. You only live once, YOLO niya. Have a life. Tapos mahambal nga. Ano, wala ka mo kwarta? Wala problema. Ako magasto. Huwag din nila kumaoy. Amo na Action Boy. Siyempre. Mawalwal ta to. Siyempre, kung libre, dagundagon tayo ng friend eh. Ilis. Oo, tapos ang balon ng uyab. I love, galain pa matsyog ko. Pwede na ako ka-sleep. Good night. Tapos ato sigili nagwaupod siya broken-hearted friend. Tapos kumadak parang ang rason, ang akigan, ang broken-hearted friend. Niya kay ginupdan nanto sa namon. Meron ang iragarason sa ako. Kung nga gabi na, ka pa, anong ni oras? Niya kay ginaupdan pa din namon migo nga broken-hearted. So sweet of you. Gali kay libre, gali yung walwal. ang iya upod nga friend, halaga tururagsoy ang luha. Siya yan nanti Gaturag so ang luha sang kuot sa wallet ya. Ano to ko damo sa inom niyo doon ang hinolsol ko. Ang last Action Boy. Ang in love ko na mag-video ke. Syempre tanan dira nga mga mga songs. Mga songs nga mga ka-meaningful siya. You've got to love me for what I am simply being me. Ay, Ang broken-hearted yan, no? Stupid love! Soft as an easy chair. Stupid love! Amo na! Sino nga? Si ano gali? Sino gani kakanta sa una sa atin, Stupid Love? Si Glazel. Glazel Joy. Stupid! Sa tupad pa na sa swimming pool blang kondo ko dito malumpat na saya mo. Pero subong okay niya. na. I know I need to be in love. The hardest thing, sige. Okay na ta. Okay na na. Sige, okay na. Action JM, okay ka na? Okay na? Okay na si Mami Michelle? Okay na siya kay Okay na to siya? Na-introduce mo na? Na-introduce na. Sige. Dahil ang hambal ni Ma'am Maria Luisa Melos, it is better to love and lost than never love at all. Never to have Moto love at ng all. mga binayaan. Amo na, ma'am. Grabe si Ma'am ba? Sige, okay.
Aha. Okay na kita? Yes. Good morning, alagad Kevin Henry, kay Mayor Estrao classmate. Good morning dira sa imo. Kay First Lady Punong Barangay Leticia Estrao. Gerald Hermino, good morning man. Amo ni sa nagpa-shoutout sa tanan nga single. Sige. Inyong ipapatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, Huwebes, Abril 29. Standby na sa Aksyon Hotline, Direction Artay Hupon, ang inyo naman rin news team. Aksyon, Eden Abos. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.